Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sang Ginoo nagtunda kay Maria. Kag nanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa lamon ikamatay. Amen. Yari ang ulipon sang Ginoo. Matuman sa akon, siling sa imo pulong. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa lamon ikamatay. Amen. Kag ang anak sang Dios nahimo nga tawo. Kag nagpuyo diri sa ato. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa lamon ikamatay. Amen. Igampo mo kami o iloy nga santos sang Dios. Agud mangintakos kami sa ipinanakda ni Kristo. Mga muyo kita. Nagapangamuyo kami Ginoo, nga ibugay mo ang imong grasya sa amon mga kasing-kasing. Agud kami, gatungod sa pagtunda sang anghel, makasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, makadangat man unta tungod sa iya kasakit, kag kamatayon sa krus, sang himaya sa iya pagkabanhaw, tungod sa uman nga Kristo nga amon Ginoo, kabay pa. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.